Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Action Radio Philippine Standard Time. 1:48. Ang oras. World-class quality. This time check is brought to you by United Homa, ang inaasahan na Mayong hapon naman sa ating mga palangga mga itang palamati. Magalumon na naman nga sa kawaan. Para sa ating mga palangga mga itang palamati nga kaupo na itong sa sininga hapon. Martes, Julio 27 to Igdos Mil, 21. Medyo may mabulubugnaw ang atong panahon. Mabulubugnaw nga, Tita Wilma, mabulubugnaw nga may kapaang. May kapaang nga may hindi mapaktan mabagusbus ang mabaspog nga hangin kag pagkatapos magatupa ang hinalitman nga pag-ulan na amo na siya tawo, di ba? So relax lang ka mo dira, ha? Relax lang ka mo dira sa kutob sa mga nagaupod sa tas is my life sa karon nga hapon tub-tub tak na alas 3 kita nga magaupdanay ni Tito Wilma. Kag magluwas sagid sina karon man nga hapon hindi ko ginamalipatan ang pagpahinumdom as always ang aton sa mga health protocol sa inyo kasi kinahanglan din naton nga alungan man aton kag sa kakaugalingon nga kun magwa na gani kamo dara gali tawe face mask, face shield, observe with social distancing ang taranay kag pagkatapos ang paghugas ng kamot na kun guwa siyempre kinahanglan may balon kita nga alcohol protection bisan paano. Okay, so relax ka mo dira kag sa gihapon sa kutob sa malabutan sa aton ng pagpangalagad sa sininga hapon magluwas diri sa Datbanwas and Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, isla sa Negros, mga sa isin natin ng mga kaprobinsyahanan. Isla kaprobinsyahanan sa islahan ba na siyempre isla sa Guimaras. Isla sa Guimaras ngayong hapon sa inyo dira sa mga suki naton kag sa islaman sa panay sa apat man ka mga probinsya sa malabutan naton dira sa Bangin sa Romblon kag sa Masbate ha dira sa may Palawan. Salamat gid sa pagpadala ninyo sa mensahe kay Tito Wilma. Thank you so much ang atong pagpangamusta dira sa inyo. Well sila naton yung well and good kita. Okay, ara na of the night na kita. Bisan amat-amat. Ha? Kag syempre istoryahan taman sa sininga hapon mga tag mo na kang sitaw sa gihapon kay basta hindi namin aton panahon na tinguha gid kita nga makahatag sa update sa dalagan sa aton panahon. Magluwas man sina gamay man nga pulo pa sidlak sa ginahatag nga kadatusan nga State of the Nation address sa atong presidente kahapon. Hindi ako na magtuto kung ano man ang inyong mga reactions, inyo inaramang reactions. Ako nang talupang doon, isa kahitabo after sa iya sinisona kahapon na kung ano bala ina siya. Nahatag ko man na nga informasyon sa inyo dugay-dugay. Kag siyempre, Tito Wilma, congratulations, pinapabugal yun naton ang sa ka-Filipina na si Heidi Lynn Diaz. At ama ko man po after 97 years, nakuhaan po sa Pilipinas ang unang gold medal na sa Tokyo Olympics. So, sabi ito man ang isang gamay niya karong flight niya ito. Okay. Gamay man nga pasiklat sa update sa ginamonitor sa karon nga pandemic ang COVID-19, especially ang sa isa ka variant ang Delta na talupangdan man na ito ng isa ka mensahe sa SNTech hotline, isa ka mensahe natungod sa bilang ginabantayan mo ang nakatabo sa palibot mo kung ano makita mo, gusto mo magkomentar pero hindi ka man kahambal na kunya na yung share yan na sa aton
Kaya na nga man sa aton opinion. So basahon ko man karon sa inyo. Kag para naman sa aton FYI segment sa sini nga hapon. Ano naman kita? About naman sa aton tayong lawas. Sa health, sa aton mga kauturan dira nga mga diabetic. Senior citizen! Kamusta lang dira yung hapon? Ano yung panyaga? Okay, good. Okay, good. Okay, makayum-yum. Gua-gua ka mo dagagaklo sang dakya sang hangin kay para magnami ninyo pamatyagan kag makapangla ka mo sa kalangitan. Makita ang kalangitan bilaw. Sa bubong lang ninyo makita ninyo. My senior citizen, yes, sa mga diabetic, amo nang topiko naton sa sini nga hapon. Kaya tiba, when we say diabetic, siyempre, ang concern nila is your blood sugar. May ada nga pila ka mga sintoma nga hindi bala kontrolado. Ano ba ng mga amo sina? Ano ba nga mga ina itaw ni mga palatandaan nga hindi kontrolado ang imo blood sugar. So hibaluon ta na karon. Kag siyempre man relax lang kamo. Kag padayon man sa atong mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Negros Occidental kag mismo diri sa Dakbanos sa Bacolod padayon ang pagpangbakuna. Wow, ano. Sa mga nakatapos na, siyempre, Tito Wilma, sa mga nakatapos na, congratulations. Sa ibang nga kondisyon pa, go lang, kaya go lang kasang dapat kahadlukan. Kaya naadwahatag sa aton dugang ina nga pampabakpog sa aton lawas inubato sa sining virus nga ini. Okay, sa dalagan na isang aton panahon, nag-experience sa gihapon sa karon sa monsoon rains. Ini mga pag-ulan nga dulot ng habagat sa bahin dito sa Ilocos Region, kay Zambales, and of course sa may Bataan man. Kag ang southwest monsoon ko kung ining habagat nga ini, amo ini dulot sa magalumon nga kalangitan, lapta-lapta nga mga pag-ulan sa madamo nga bahin sa aton sinipungsod. Almost digya. Mo nang forecast ng pag-asa. So, ang riyon sa Ilocos, Zambales, kag Bataan, ang ilaman nga experiensyahan, mga pag-ulan dulot sa habagat, kag posible magaresulta man sa mga pagbabaha. Kaya kung sige-sige man ang ulan, di ba? Sige-sige man ang ulan, magkaresulta sa mga pagbaha sa mga manubo nga bahin, nga mga manubo nga lugar, landslide. Inatungod man sang lapta-lapta nga pagbubo sang panalagsa nga mabaskog nga ulan. Sa Metro Manila naman sa Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet, kag Occidental Mindoro, siyempre tawe magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta man nga mga pagpulo panalit hitog-tuba nga magtupaman ng ulan, may pila man ka nag-experience sa mga pagpanaguog, inatungod man sa gihapon sa habagat. Kag siyempre mga posible gihapon landslide, kag mga pagbaha tungod sang babastong nga ulan. Ang iban nga bahin sa atong pungsod, ilabi na dili sa iton sa Western Visayas, kalakip nga ang atong probinsya kag Dakbanusan, Bacolod. Araho kung magwa ka, magalumo na nga atong kahangitan, di ba? Nag-experience man kita sang ay dugay-dugay to pa ang ulan. West monsoon man sa gihapon. O kung hindi gani localized thunderstorm, ang nagadulot nga sa aton. Kag mabasbong naman nga hangin halin sa nabagat na nagkatundan ang mabatsyagan sa bugos nga isla sang Inadwa. Pero ang atong Weather Bureau, ang pag-asa, padayon sa gihapon nga naga-monitor sang duha balato ka-aktibo nga tropical cyclones nga ra iya sa gwa sang atong Philippine Area of Responsibility. Ay hambalon taon dira lang kamo, pero hindi na kamo magsulod diri sa amon kung pwede pala para hindi kami mahalitan. Kinahanglan. Okay, ang taog kaina or yes sang udto kaina kasi ulan niya ang dugay tawi hapon naman mo. Alas 12:48 amat-amat na taog, amat-amat na sakang tubig. Kag ang hunas kaina sang aga alas 6:07. Si haring adlaw ni Maripasita alas 5:32. Kag magatunod naman alas sang aga ha. Kag magatunod naman si haring adlaw karon alas 6:09 sang Kasisidmon. Okay, na ang atong update sa dalagan sa atong sinipanahon. Hindi kay ara bala sa atong mga kauturan, hindi lang niya diri sa Dakbanusan, Bacolod, probinsya sa Negros Occidental,
Kung ang concern natin diri ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kabalog kita nga kada aga kaagahon pa lang puwerte ang pila dira, di ba? Puwerte niya ang pila, laba ang pila sa mga magapakonsulta. So para na sa mga mga outpatient wala naton. Nami maning ang ginhimo sa aton regional hospital. Namo nito ang tawag subong mo sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, Western Visayas Regional Hospital, di ba? May ginlaunch sila nga ining telekonsulta. Actually, sa mga private clinic, amo man ang ginahimo nila mo, pwede ka kapakonsulta sa imo doktor via Zoom, di ba? Kasi, why na tayo choice mo? Pwede ka ma-internet kasi pwede kayo maka-istorya dayon. Pero, ang etong ni Regional Hospital, may 4 ka mga pamaagi na pwede natin himuon agon makapatigayon o kung makatigayon kita sa pagpakonsulta. Paagi lang iya. Kung may mga cellphone, kung may mga data, kamo mo nang natawag nila nga pwede ka mo pakasulod kag makapa-schedule consent. O si telekonsulta, ina, na? Sa imo iya doktor o sa doctor concern kay since nga government hospital ina, no? Pwede ka na nga maglakat. Pwede ka na maglakat. Pwede nga hindi ka na maglakat, Tita Wilma. Hindi ka na mag-plite, hindi ka na mag-uwi sa imo oras, dira ka na lang sa imo balay. As long nga may connection ikaw sa internet. Ini, tungod man sang ila pag-considerar balas ang safety naton. I'm sorry. Na safety naton nga mga pasyente batok sa sining COVID-19. Sorry again. Budlay ko na infection mo, diba? Galastuhan pa na sa inuplite, gasto pa in case din man, ha? Kaya very convenient pala sa imong pagkuha sang schedule nga hindi na kinahanglan nga magpainit ka pa kag maglinya. That's why nga ila inigin tukod ang telekonsulta. Ang una nga phase sang OPD telekonsulta nga ini, ang matabo is babaton lang anay sila sa mga problema medical. Kasi bago pa lang, mga medical problems na nila batunon. Pareho adi kung ikaw hypertensive, taas ang imo ba blood pressure, no? Kung hypertensive ikaw. Muna nga mga masakit, no? Hypertension, sa mga diabetes, sa mga may diabetes, sa mga may goiter, stroke, may rheuma, arthritis, cancer, asthma, ang mga COPD patients, kag balatian, kag corazon, kag kung ano pa nga balatian. Pero, ang iga-consider lang anay una, amo ining mga pasyente nga edad 19 anyos pag pasaka. Amo lang na anay. Si amat-amat lang na, maamat-amat lang na kung paano amo nang ako naman ihatag sa inyo. Pwede ka na magpa-schedule mo, di ba? Okay. Magluwas pagid sina Tita We ang update ani sa may COVID-19. May anom subong ka mga regions mo, anom ka mga regions ang ginamonitor sa Department of Health tungod man sa gulpiyada nga pagsaka sa COVID. Sige na monitor na sa subong sang ahensya naton sa ikayong lawas matapos magpakita bala nakita nila sining ginatawag nga trend reversal halin sa negative nangin positive na sa nakaligad nga duha ka semana ang growth rate sa mga kaso nga nagresulta sa pagsaka sa COVID-19 infection. Ang ginpabutyag naman sa Department of Health pagis sa kay Undersecretary Maria Rosario Vergere ini anom ka mga rehiyon, ini mga anom ka rehiyon nga ila gina-close monitor sa karon. Ang Metro Manila, ang Cagayan Valley, Central Luzon, Calabar Zone, Central Visayas, sa Northern Mindanao. Siling niya, ang reproduction number
amo ang kadamuon sa mga tawo nga sa tagsa kakasto sina posible nga maka-infect. Sa diin, nagka-record sa 1.009 ang Metro Manila, sa Central Visayas, Central Visayas is 1, kag ang Northern Mindanao is 0.91. Kung ang reproduction 1 or mas mataas pa, both silingon, nagapadayon ang COVID transmission. At ito sa Metro Manila, 1.009. Amo din ang pinakataas. Ano, hindi taas, sa Central Luzon kay 1.12. At Cagayan Valley is 0.95. Ang Calabarzon is 0.98. Sa bugos na pungsod sa Cavite, nagagwa nga, nagasaka, nagadamo ang mga kaso ng COVID-19 sang 1%. Abi nga nila na July 11 until July 24. Pero hambal niya, dapat nga mangin mahinalungon man. No? Dapat mangin mahinalungon man sa paggamit sang term or sang tinaga na surge. No? Surge para sa paglaragway bala sa pagsaka ng infections. Kaya ang hambal ni Vergere, ang surge, may ara na siya definition sa epidemiology, which is not what's happening right now. Sila niya way pa na yung kakatabuin ng surge na ina. Diri sa aton, kaya sa ila, sa epidemiology, may kaugalingon ina siya na buot lingon. Nagasaka na siya. So, nga ila ma-verify. Ang na yung explanation, okay na sa Tita Wilma. Gamay kadto tatawe ari kadtuan tamla si Heidi Lim na kay hindi naman malikawan historic ni amo amakon mo na weightlifter babayi pa Heidi Lim Diaz nagkuha niya first gold medal para sa aton nga mga Filipinos bugal din naton taas nuog nga mga Pinoy ginpierdi niya ang world champions ng China, kag-record holder sa karon nga si Liao Yuyun. Sa makahalawat-hawat nga face-off dito nga natabo sa Tokyo International Forum. Sa halos, sa report, halos daw hindi, siyempre makalawat-hawat, ginahold ang mga pagginhawa mo, di ba? Gahawat-hawat nga daw hindi maginhawa ang ara sa sulod sang stadium sang ginhakwat ni Heidi Lim, imagine 30 years old from Zamboanga ang Olympic record na 127 kilogram akwat niya sa iya third and final lift para maangkon kag madala ang gold medal. Sa kabugusan nga pilatanan tawe 224. Daw hindi mapulong ang kalangkag, ang kalipay sang gamay lang didto nga presensya, gamay nga grupo sang mga Filipinos nga sa stadium. Samtang iban halos nakatulo ilaluha dumahidi sang matapos nini. Siyempre sang gintagaan ni Heidi Lim sang katapusan sa gintagaan niya man katumanan ang 97 years nga paghulat sang tungkod Pilipinas para sa Olympic gold medal sa ining pinasahi ni edisyon sa Summer Games ambal ni Heidi niya wala siya strict na wala bala sa iya sa kalakot siya nga pang Olympic record na ginahimo niya hindi ko kapati nga ara na subong ang ngalan ko sa Olympic record nga I'm really thankful grabe gid si God and I thank God na makon mo na may reward mga rewards niya ara sa report si Andrew Tanzanigo World mahatag to sang worth 14 million pesos ni condominium. Mamakon mo na. Si garantisado, pag niya magabaton, pag niya 33 million pesos si Heidi Lim. Bangod sining first
Olympic gold medal nga naangkon sa Pilipinas. Kay tiba siya sa Republic Act 10699 ginpermahan pa ni Presidente Noynoy Aquino sa 2015 magabaton 10 million pesos si Diaz kag Olympic gold medal of valor halin sa gobyerno. Si antes pang 2020 Tokyo Olympics nagpangako naman, di ba nagpangako to ang First Pacific Chief Executive na si Manny Pangilinan sang 10 million pesos nga ginpangakuan man ni Ramon Ang sa San Miguel Corporation. Kag 3 million pesos naman ang ihatag niya Deputy Speaker Michael Romero. Makong milyonarya na sa dayon, di ba? Makong mga, hula, pag kami mga maabot pagid na, di ba? Maabot pagid ang dugang nga grasya para sa iya. Pero hambal ni Heidelin Diaz. Nagapasalamat din siya sa tanan, of course, una kay Lord, sa God, kaya siningi nagapasalamat din ako sa tanan ng mga prayer warriors. So, congratulations, Filipinos. Congratulations, Philippines, for the first gold medal nga naangkon san atong ini pungsod, Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:09. Ang aton anay mga kautunan dira nga nagakinahanglan man sa mga sulat nga basahon sa siningapon pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercial.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Itong mga nag-upload sa aton sa Facebook Live, sa ilang mga radio dera, no? Greetings, anay, tatawa, kadalikid lang, ha? Oo. Mayong hapon lang dira. Kay Sir Noel Amarti, tawa shout out ko lang akong bayaw nga si Edron Quilio. Sakto na. Nga nagasaulog. Wow, nagasaulog sang iya birthday today. Edron Quilio, happy birthday from Sir Noel Amar. Okay, kumpare, pagid niya nga si Boy Hilingo, kag Boy Alunan, kag akong hinablos nga si Taboy Derla. Yes, thank you, Gid. Sharing and likes done dito. Thank you, love you, sir. Thank you, Gid. I-share nyo lang, i-like nyo lang, i-share. Okay na nas to eh. Good afternoon, Tito. Tamiyo ko lang akong friend kasi Vanessa Mayo, Jinky Dialugdon, Melanie Uligo, Alex Montesa, June Season, Bia Jonathan and Dennis Roma. Miss Jane, Candido Hildori, good afternoon. Ara siya ga-monitor sila sa may sumag. At Tia Kim Eriman, mayong hapon man. Yes, Malumina, how are you, dear? Thank you, man. Yes, pasensya na hindi ko ni mabasa ang isa ka message. Ang iya sining account name, na sining Korean. Hello, Tita Wilma, kamusta lang? Kuno sa imo. From Socorro, Bibing Pilora. Good PM lang, monitor lang kami di sa FB Live. Thank you, salamat, Kit. Kay Nimida Roques. Watching from Tangob, sa mga taga-Tangob, dira mayong hapon man. Melvin Solidario Abdo Abraham, okay. And Erwin Desidario of London. Good day lang dira sa inyo. Keep safe always. Yes, sa ila dito. Lunggid ka mo dira, no? Melinda Botil. Good PM from Melvin Solidaris or Solidarios Abdo. Gagmay mo. Ano pa ginawa na ni Tita Wika? Kahimutan. Okay lang na siya. Ginatamiya ko dira si Buda Martinez sa Airport Subdivision. Kapamati, gina siya sa imo kun hapon. Kag dira man sa kay Domingo Espigol sa Langilan. Mayong hapon lang. Raquel Villafuerte, salamat man. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Chona Rivera Trinilla on her birthday today. Thanks a lot. Stay safe always. God bless us all and more power to ARB. Ma'am Elizabeth, thank you. Git. Kay Tuto Kim, Tuto Ron, thank you, Git, sa pagpapag kay Tita We sa atong sinilive. Alex Fuentes, Miss Annalyn Pinafiel. God is always, yes, is always love you, Tito Wilma. Thanks, Miss. Thank you, Gid Coats. Mayong hapon dira sa imo na. Bita Guardians. Malingin Chapter, Bago City. Good PM founder, Jolie Buon. Bossy Joe, how are you? Engineer Mizo. Ma'am Irene Libuon, good PM. Kay Joseph Martin Yulo, good afternoon man. Family of airport. Family from Airport Subdivision, Bacolod City. Okay, Melvin Solidario. Yes, mayong hapon ng dera. Okay, dugay-dugay, balikan ko naman kamo. Kay Ma'am Nilita Viñas Moya, manda mayong hapon, ha? Balikan kamo ni Tita Wilma, dugay-dugay, gani, relax lang.
Ang ito na Dr. Pinoy Spelling ka. Magabasa na sa atong sila tuting nga kapwa. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay? Ang basahon ni Tita Wilma subong, ari sa akon messenger, send ni, ay hindi, pagbasahan iyang account ni, nagapatawag ni siya kay Lorna. Nagapatawag siya kay Lorna, kag ang message ni Lorna nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lang ako kay Lorna. Isa sang imo mga listeners sa This Is My Life. Kag nanamian gid ko magpamati kung maghatag ka na advice sa imo sender. Salamat gid. Kung kisa, nagakatat ako. Dito ang message ko sa messenger galing medyo lawig lang. Natungod ini sa amon diri ginaestaran. Nani man ang ambience, kag mga maayo man ang mga guard nga naka-assign sa entrance ni gate. Subdivision siguro. Pero ang mga balay, nagainikit-ikit lang. Kag halos, babatian
Bisas ang paglagabong sang puwertahan kung ginasira. Kag pati istorya sa pihak nga balay, bation man, sobra kalapit sang distansya sang kada balay. Kita hindi ako makatulog sa maayo. Kag isa pa, hindi ko man mahambal sa neighbor ko kay dami man sila makigbagay sa akon. Basi bala kon ihambal ko ang reklamo ko, magsunggod sila, hasta nga magdisgustuhanay kami, kag amo ang kalingan san away. Naamo ko na tita man, pero naka-question mark mo, naaamo ko na tita man, kung may makita ko bala nga sala, dedma, pawala lang ko, kaya ginapaagi ko na lang sa pagpangamuyo ang tanan. Sa Diyos ako nagapanugid, sa ginapangamuyo na kabay, ma-solve ang mga problema sa kabuhi. Nabalaan ko nga sala. Ang question sa akon nga ay hindi ko magkomentar o kung mahambalan malang ang mga tao na may sala sa ila ginisimo. Kita hindi ko bigusto sang away o kung ba isay o kung disgustuhanay. Kag hindi gid ko gusto na may maglain sang buot sa akon. Mas pa napakamayuhon ko nga maghipos na lang. Kag ihambal na lang sa akon kaugalingon. Nga maabot gid ang adlaw nga masanagan gid sila. Kag mabalaan nila ang diferensya. Kag himuon nga husto ang mga ginasimo nila sa ila kabuhi. Husto balain ang ginahimo ko Tito Wilma. Ang sa akon lang, galikaw lang ko sang damo kag dinisgustuhanay. Ginatugyan ko na lang sa Diyos sila. Ang importante, wala ako sang kaaway o kung wala sang may nagalain ang buot sa akon. Hindi ako gusto makigbais bisan kay sinuman na posible magaresulta sa away. Nga posible pagyan kung matabo magkadto sa korte. Ina lang ang importante sa akon. Sabay nga matagaan mo man ko, Tita Wilma, sang imo advice, kung bala husto ang ginahimo ko o kung sala. May damo ganyan salamat. Ay, Lorna, paglantaw ko bala sang imo nga kinaiyak na. Medyo may pagkatalaw, pero may point man nga husto, dali lang, mayong hapon anay sa imo. Mayong hapon sa imo, nagagsalamat man sa share mo diri sa aton, naging pagi mo sa aton sa ni Messenger, no? Tanan nga makita sa mga mata naton. Basta may diferensya. Sa pinsar, tadayon, ga-comment mo sa pinsar ta. Nga mo na, bukita mo. Umulba mo na, no? Tapos, pero, may ara yan nga kung ano makita sa mga mata, mahambal dayon sang baba. Diba? May ara naman na makita sa mga mata, sa trabaho na din ang utok ta mo. Siyempre, ga-connect, diba? Pero hindi siya kabatas maghambal tungod sa paglitaw. Ara kada. Pero kung makita mo yung nasala nga daw dapat nagidalupang doon, dapat dinaiyaday. Hindi siling tungod nga nagalikaw ikaw. Diba? Hindi siling nga nagalikaw ikaw. Hindi. Mayo man na nga mabalaan nila nga ay may tupad balay ng tagali. Diba? Ay may kaingod ng tagali. Para makatuon man sila balang magsiling nga, ay hindi lang kitang tao, aton man ituod balay, aton man ituod kaugalingon balay, pero may tupad ka iting, anong distansya, gamay lang. Diba? No? Amo nang mahambal naton bala, na hindi man nato, hindi, sa gaway lang na pag istorya naton mo. Pero mabalaan mo man kung anong kinaiyasang tao.
kung nadyo nga daw kabudlay sa laya istoryahon, si ilitaw ka na lang niya eh. Galing kay ting epekto sa imo, hindi ka kapahuway maayo. Hindi ka makapahuway sa maayo, tiglibog imo ulo, paamo ka na gala. Pero may ara din man yung mga tao nga pareho mo nga mas gusto na lang magkipos, i-pray na lang kay Lord, ang ilang ba nga nalainan sang buot, or may mga komento sila, o may gusto sila ihambag, sa sitahong nila, may ara na yung mga tao, kaya may ara man yung hindi, nga mag-ipusipos ko naman, kung gusto ka, pwede mo na makasigbato, kasara ka man sa gusto, depende man na sa imo. Bot ko silingon, depende sa natungdan, inday Lorna. Pero sa imo, saludo ko, kung to self mo, saludo ko, sa imo pagpaubos, sa imo paghangop, kag sa imo pagpaiway, tungod, ina pala tandaan nga dako yan imo, praise kay Lord. Dakong imo pagtuo sa Dios. Pero lagi sa ka lang nakasita ng mga tao. Galing kami ara ang mga amusin ng mga tao na kung kaisa ginaabusuhan na lang ang ila paghipos kag sang iban ganon silang inabisan na nobya sa mga imonta wala ka na makuha ang reaction sa iya. Okay lang na, ganyan, enjoy tayo naman. Sige, so something nga muna. Or kaya sa abusuhan, hindi mo kaayo, wala. Pero sa piyak na bahin, wala yung Lord, kung mapabiling ka na amusin na, ang hambal naman niya sa iban sina, makabig ina nga sin of omission. Kay sala man ina nga makabig nga, makabig ka na nga sala, kung akon lang na yung perception ha, makabig ka na nga sala, kung hindi mo bala pagtadlungon, ang sala nga nahimo sa imo sang iban nga tawo. Kaya nga, amo inang ginahalinan, nga ginaabusuhan ka o tapak-tapakan ka lang. Di kung sobra naman, magsiling ka man, aragoy ka sakit-sakit na ginaiyahaw, di ba? Hindi nga siling alas, sikaran ka, tapak-tapakan ka, dupla-duplaan ka, sorry kung may nagkakaon na, paumod ka lang nga paumod. Siyempre, ma-react ka man. Para ba lang makasiling nga, ay, sorry, di ba? Makahambal sa sorry. Sa bagay ting kay sa aton may free will man nga ginatawag mo. And I learn. So, kung ano man ang atong iyamang desisyon sa atong kaugalingon, nga biyanay naton mas maayos ang sa magsulod kita sa gamo, o kung magsita kita, kag among halinan sang hindi maayo, kay basi pagsita mo o kung pag-istorya mo, lain ang pagbaton, kag medyo mo lang masinti, amo nang imo ginalikawan, nga basi bala, hindi nami ang halinan sang, hindi nami ang mga resulta, kag among halinan sang ginisgustuhanay, or if not, dira kalaway, nga tupad ka mo balay, wala ka mo gabinugnuhanay, di bala? Ikaw siguro feeling ko doon na kagin nga prayerful, nga klase sang babae, mapainubuson, mahinang panon. Paano mo, amo din man ang gusto ni Lord nga batasan mo, gani, padayunon mo na, nga klase sang batasan, pero hindi ka man magpatama. Ang sala is sala. Nga dapat man natin ipaintindi para sa atong sa atong isig ka tao. Okay? Pero sa paagi mo ngayon na Inday Lorna, i-bless ka din ni Lord, kag tagaan pag ikadamo ka blessings, damo pag nga katakson yun ang imo patience, di ba? Oo. So, anyway, thank you, Gid, sa share mo dere. Hindi lang ikaw nag-experience sa mga amo sini sa kabuhi. Hindi lang ikaw, tutod lang. Kay Timera, ang mga subdivision ng mga low-cost housing, wala pa man sa amon, inikit-ikit lang. Pag sinabtanay batiyon sa piyak, kung kaisa, kung anong himuon, mabalaan mo pa ka, mabatian mo, magahod, may habiyanay pa. Natural lang na, kung hindi ka kapaumod, siyempre mga bay ka man, pero kung makapaumod ka, ti paumod, ti ara kaya sa manog paumod. Well, anyway, hindi, Lorna, salamat, Gid. Sa mga palanggan natin ng mga tagpalamati nga ara, subong nag-open man sa ito sa ilang mga radyo, kasi ito yung live. Kung may mga istorya man kamo sa kabuhi, mga experiences sa kabuhi hindi ninyo malipatan nakatag sa inyong leksyon or problema man, pwede ninyo mag-share diri sa This Is My Life. O kung nakahatag man sa inyo inspirasyon. Pwede ninyo masulat, mapadala diri sa amon sa Action Radio, tapos malang sa Action Radio, drop by nyo lang da.
Ari kami sa Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Okay na siya. Or if not, ang pinakamapos is tubong niya aring social media. Paagin niyo lang sa Facebook, personal account ni Tito Wilma. Kahit niyo sa send message, Wilma, ang inyong story, pwede niyo pwede niyo mahinagong inyong ngalan kag lugar na kag i-send kay Tita Wilma. Kasi ako lang na makakita kay makabasa. Okay? Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:24 na. Balik pa si Tita Wea pagkatapos ng sila man mga importante ng mga commercial. Okay, may hapon na liwat, no? Nilita Venus Moya. Kay Ana Sinoro, no? Actually, Tita Wilma. Kay Melvin, sa dana na sa tawi. Ari na kasdalom. Na naman. Okay. Indevergy. Kay Indevergy Alpine Action, Tito Wet Monitor, always get from Celine Homes. Tamyaw lang please. Okay. Tamyaw lang please kay Roslyn. Okay, Roslyn Bison and his family. No, Roslyn Bison and his family sa Calatrava sa Calatrava, San Carlos. Sa San Carlos sa gapamatigid sila now sa imo titawe. Halong and God bless you always. Okay, Jeffrey Calmerin, mangkot lang ko tani kung pwede lang makasakay sa series ang bata nga 5 years old kag 10 years old from Bacolod to Calatrava. Daw hindi ko na bala kasabat kay for sure hindi pwede gina mo kay gindumilian bay makagwa sa balay ang mga kabataan subong 5 years old and above kay primero to okay dason gin suspend tungod sini bago nga variant pero budlay gay may pwede na iguro sir kun ara ka mo sa inya private nga salakyan pero kun mag commute ka mo daw hindi gina pwede. No, Stacy Faith, hello na kamusta ka na? Miss you. Okay, may God bless you. May God bless you and keep safe always. Okay, Robert Roma, salamat man. Tamyaw ko lang sa ni Latoha. Roy, Midinceles, kay Joel Badiola, kapamatigid sila. Lisa Monte Castro, Narciso, mayong hapon man sa imo. Kay Ilas Noisim, Noisim kay mission mo. Watching from La Castillana, God bless you. Tawe, stay safe. Alex Montesa, yes. Please kindly greet sa ilan ni Ma'am Vanessa. Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez ng Barangay Tangob, Ma'am Jinky. You call the Phoenix, Arizona, na Jinky Dialogdon. Kag sa pamilya Dialogdons, Rafaela family, yes. Sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. Upod sa puwersa. Sa puwersa? Upod sa puwersa sa ARB community, madamo, ganyan salamat. Okay, best wishes ko, no. Noy Nagravante, good afternoon, Tito Wilma. Monitor lang ko. Inday Christine Gonzalez Sleeper, wow! Mayong hapon. Okay, stay safe lang dira. Dali na lang matapos na. Okay, fight, and be strong, my dear. Now, good afternoon, Tito Wega. Monitor man kami di upod kay Tatay Tutong sa Kaliling Kawayan. Samtang kahinay-hina. Gahiray-hiray. Hiray-hiray. More power sa program. Stay safe and God bless. Salamat, kid.
Okay, relax lang da. Balikan talang kamo man dugay-dugay. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:38. Sa mga gusto. Dahil pinahanglan gid kwarta pa mo ka nitawid. Golden Sun Finance Corporation Tito Wetma. Sa aton FYI segment, hambal ko to kagina para sa aton mga kauturan nga mga diabetic. Ining anong kapalatandaan bala nga hindi kontrolado ang blood sugar. Kinanglan mahibaluan ni din na kabalugid ka mo mga diabetic. Busilingon ang diabetic tawo na nga naga batsyag sang masakit nga diabetes ina may mataas ang blood sugar. Masabi gid ang diabetes nga traidor man nga klase sang balatian, no? Traitor disease. Nga kung mapabayaan mo lang ganing mga sintomas na komplikasyon, hindi din nami ang maabdan sang tanan. Kung wala suwati madula pang kabuhi sang isa ka diabetiko. Madula sa COVID-19, nga atong experience sa damo pa nga mga balatian ang kinahanglan man naton bantayan para nga mamintinan naton ang maayo naton nga isaayon lawa. Gani may ara man na sunod sa mga expert naton importante regular nga pag-angkon sa glucose monitoring para nga mamintira naton ang control. Mapag-maintain naton ang control sa aton nga blood sugar. Pero ari may pila kita ka mga key warning signs o kung mga palatandaan na dapat gibantayan mga diabetic para malitawan ang peligro sa among sakit. Ay nang permi mo balabat sa nga do permi ka lang ginauhaw ka mangihi. Dugay-dugay ka ihi-ihi, botilingon, nagataas ang blood sugar. Diba? Uhaw. Dugay-dugay lang po yun ako. Tido, amo na matawag na unusual drinking, daw hindi amoy, bilang nga pag-ina, na pagkabatyan mo sa uhaw, ikumpara sa naandan mo lang pag-inom sa tubig. Kaya sa explanation sa ato mga experts, ang pagsaka sang blood sugar sa dugo, nagapilit ina siya, no? Ginapilit yung nga magtrabaho sang gusto ang imo kidney. Kung sobra na ang sugar sa imo dugo, napagwa na paagi sa pagpanginit mo. Gani, amo na makabatsyag ka nga, permi daw mangihi ko. O, mayon ako makaagwasa. Okay. Kung nagabatsyag man ikaw nga daw, permi ka gutom. Pero, sa tuod lang, nag-lose weight ka, no? Piling mo, permi ka nagutom, pero nagahubos ka. Kalabanan sa mga tao na may ara hindi makontrol ang blood sugar, pero nilang ginagutom. Ang ilang mabatsyagan. Amo na ginatawag na polyphagia. Na? Sama-sami na pagkaon, pero ang permi-permi mga pagkaon, nagakabuhinan man ang imo sining kabugaton, nga siguro inatungod ang level sa imo blood sugar sama kataas. Ay, isa man na diabetic, okay. Sining mo, wow, sobra-sobra gid nga katapoy si Wilma, no? Kaya nga, hindi balansi ang imo nga kabugaton kag ang gana mo sa pagkaon.
posible makabatsyag man ang pasyente sa sobre-sobre nga kakapoy kung feeling mo wala ka na maghulag. Gusto na nakaluyag, di ba lang? Na, kung ang lawas, hindi maayo, makaproseso ng insulin o kung hindi, tuman o kung hindi husto ang insulin, nagkakaubusan kay energy, di ba? Kaga, bot silingon sila mga cells mo susulod, nagkakaubusan sang energy nga amo ang rason sang pagpalangluyas ng lawas mo. Isa pagyed. Inang pag-experience mo sang pagburon sang imo mga mata na pagburon o kung nagakurap-kurap ba yung imo mata na amo ng feeling mo pala tandaan man ina nga dapat tantayan. Kay sino man sa pagtuon, ang mataas ang level sa blood sugar, makahatag man sang inflammation sang aton mga mata. Ina tungod sa sobrang nga liquid na. Kaya ang amo nga liquids, amo mga amangin rason man, kung nga nagbago ang shape sang imo lens, kung nga nagakadula ang focus, nga amo naman ang rason sang pagburon sang imo panulok. Isa pagkiyed, pagkabatyag ka sang pagpalangurog-kurog, pagpalaminhod, napila man na sang palatandaan, bot silingon, hindi bala kontrolado ng blood sugar. Pagpalaminhod, pangurog-kurog, sang imo kamot kag siil. Na ang imo ni mga tudlo o gid palat para as mentioned ay hindi kontrolado nga blood sugar no gani magkahatag sang nerve damage o kung mas kilala bilang diabetic neuropathy. Bisa na neuropathy gani very common na sa mga madugay na iya nga may diabetes na pwede man nina nga palatandaan nga may diabetes na ang pasyente. Okay. Kagkatapusan mayara ng inflammation o kung pagdugo sa imo diri bala sa imo diri bala nga gums sa ato ni bala gums gilagid pa naton man makabig man na komplikasyon sa diabetes ang gum disease o kung ang pagdugo sa imo sini nga ano ganito panawag sa aton no lasik na inatungod kung may diabetes ang ikasarang sang lawas mo nga batuan ang mga infections nagaloy, naganubo. Inatungod man sa hindi makontrol nga blood sugar mo. So, bagsayan mo yun ang mga palatandaan ngayon na hindi lang para sa imo kaugalingon nga ikaayo, kundi pati man sa kaayuhan sang aton mga palangga iya sa kabuhi, sang aton pamilya. Okay? So, ina nga aton informasyon nga na-share man sa inyo sa sini nga hapon at sa aton mga palangga, sa mga senior citizens natin nga mga diabetic. Hindi man lang yung mga senior citizen sa may diabetes mo, di ba? May mayara na ganit na bata pa, diabetes na. Okay. So, silo kita sa pagbasa sang mga zodiac signs para sa ating horoscope karon nga adlaw. Para sa horoscope karon nga adlaw, Martes, Hulyo 27, 2021, sa mga nag-celebrate sa nila birthday today, happy birthday sa inyo. Hambal sa imo horoscope sa mga celebrator. Baga eksperyensya ka sa madamo ng mga pagkilaw. Pero, hambal sa imo horoscope, ang imo ambisyon, maangkon mo. Okay. Mayo man na gani ambisyon mo para sa imo birthday to enjoy celebration ton may ara. Okay, sa mga celebrators naton. Una yung zodiac sign ng Leo, ay mga Leo na tao Hulyo 23 to Agosto 22. Maglakat ka nga heads up, taas noo. Bisan ano pa ang gina-experience mo. Mabudlay man patihan, pero ina mismo ang makahatag sang swerte sa kabuhi mo. Kinanglan confident sa ugalingon mo, di ba? Kinanglan din. Abuligin ka ugalingon mo. Maglakat ka, heads up ka. Hindi wala lang bala, pero sige ka balo po, na ako na po daan ang kinakusang problema. Mga maswasi mga numero Leo 13, 12, 20, kag 40. Mga Virgo naman Agosto 23 to Setyembre 22. Agosto 23, Setyembre 22. Tubtob na. Ara sa imo mga nami nga mga ideya
kung paano mo buligan ang imo career na maging maayo pag ang imo performance o kung may negosyo ka para magdasig ang imo pag-uswag ganita na kag ipahula mo man sa imo mga palangga sa kabuhi i-share mo man ina sa ila amo nang mensahe sa imo horoscope karon nga adlaw Virgo mga maswati mo nga numero 12, 21, 26, 29, kag 46. Lucky color blue. Sa mga Libra, Setyembre 23, Subtub, Oktubre 22. Kung ano ang ginasuksok mo karon nga adlaw, kung ano ang ginasuksok mo karon nga adlaw, makahatag na sa imo sang swerte. Di kang si Samyara, di man nga kung doon namin, di nga doon namin, di nga bayad, doon namin, di nga dilupong adlaw, sino mo kayo doon, may mga kaayuhan, di ba? Makibot ka lang, kag sobra ikaw nga mangin malipayan tungod, magadagsa ang mga maayong hitabo sa kabuhi mo. Nagsuwati mo nga mga numero 5, 20, 27, kag 25. Lucky color violet. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio, Oktubre 23, Tugtog, Nobyembre 21, magpulo pa mensar ka na isang madalom, kaya nga amoy ng halinan sa mga maayo na ideya nga makatagsin isang kayuhan. Sigurado nga mapensaran mo ang mga bagay nga maghatagsin mo sa maayo man nga kapalaran, Scorpio. Mas suwanti mo naman yung mga numero 8, 13, 22, 34. Your lucky color is peach. Sagittarius. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 22, Tugtog, Disyembre 21, pinasahi ang pampaswerte niya karon nga adlaw tungod ang pagtangla mo sa kalangitan. Amo yung sikreto sa imo maayo nga performance sa trabaho. Maayo nga swerte para sa imo. Kung maguntat na ang ulan, kag mangin matawhay ang palibot, simple lang. Hangla ka sa langit kag tulokon mo ang masanaaw nga kalangitan nga duag asul pa mo ka na. Maswati mga numero 26, Justin 9, 31 kag 27. Red is your lucky color. Kag yes, Tito Capricorn. Ay mga Capricorn na tao, Disyembre 22, Tugubinero, Justin 9. May banga ka mo da? Wala. O kung ano naman ba nga bagay nga made of clay? Mga masatera na. At ano mo lang sunod sa imong horoscope, tapik-tapikon, hindi nga tapik-tapik, nga i-connect mo ako, hindi, daw, kinisigong sa bila mo na, natapikon mo siya, tipikon na, ay nang-ara daw sa inyo balay. Ay, budlay man pa kasi sa imo dari horoscope, budlay man pa patihan. Pero ang imo nga, nabasagan nga, pag-alang-alang mo kung pagpangduha-duha, madula ina kag ang swerte man mag-aabot sa imo. Mas swerte mo nga numero Capricorn 11, just 7, 25 kag 39. Brown is your lucky color. Alas 2, 22 na, relax ha, sa dugang paginaton nga mga zodiac sign pagkatapos din.
piana. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat. Nga nabili na po nga mga zodiac sign para sa ito na horoscope, pero kay Leia ni mong dihada ko, no? Ara sila ga-live sa barangay Tanawan, Kabantalan, kag always media monitor. So shout out lang kay Nanay Gina. Kag syempre kay Cecil Labatindaan, Tita Wilma watching from Handumanan. God bless. Okay, dali lang. Kay tapuson anay ni Tita We, ang nabili natin ng mga zodiac sign para sa ito na horoscope, Aquarius na kita. Sa mga Aquarius na tao Enero 20 tubtob Febrero 18. Aquarius, suksok ka kulintas ko may ara ka. Di sa nara ka sa balay. Singa, baka hatagin na sang swerte sa inyo. Kag masami, pag sa imo horoscope, kung magkulintas ka, kung maglakat, kay makatag ka sa imo sang safety kag protection. Pampabuenas ina sa imo. Maswerte mo naman yung mga numero 14, 23, 28, kag 42. White is your lucky color. Sa mga Pisces, ang mga Pisces, February 19, tugtog Marso 20. At to sa malayo, ang imo abyan kag kakilala nga makabulig sa imo problema. Pero makigangot ikaw sa ila
or sa iya kung masarangan mo. O kung mas nami pagin kung mapamasaran mo. Si subong ara kung may cellphone, pwede man ba? Kag sundon mo kung anong ila mahatag sa imo suggestion, kay makahatag na sa imo sang kaayuhan. Yes, this is 625 kag 40 mga masuwati mo nga numero. Green is your lucky color. Aries, Marso 21 tubtob, Abril 21. Sinanglan na sigbato ka para sa imo kaayuhan. Hindi ka magpasugot na tapak-tapakan. Tindog ka sa imo prinsipyo, kaya mo ina ang nagapagbakon man sa imo pagkatawo. Mga maswati mo nga mga numero 18, 28, 39, kag 20. Yellow is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ay mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, malapit mo nga abyan, makahatag man sa imo suwerte. Tugtuon yan, sila man mismo, amo nga nagabulig sa imo, kumbaga bala, hindi bagay. Hindi bagay sa imo ginahimo mong subong, kay hindi nami, nagakomentar sila sa imo, pamatiis sila. Taurus, maswati mo nga numero 14, 7, 22, 35. Purple is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time. Ito na 3 o'clock. Pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Para sa pagpangamuyo naton sa orasyo and parata batis sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagkapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwanan. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon
sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Salamat din, mga palangga at naton nga mga tagpalamati sa pag-upot. Tita Wilma sa kahapon sa pagpangamuyo sang oras. So, imperata batok sige nga pangatubang natin sa pandemic and COVID-19. At kay Mami Lagos Makayan, Mami Lagos Makayan, ang former principal San Feliz Elementary School. Thank you so much and good afternoon. Halin kay Tita Wek at kay Inday Ann. Thank you, good ma'am. Pero don't worry, at puso nanay ni Tita Wek ang nabilin nga subject sign nga nabilin, duwan naman lang. Gemini na kita, ha? Kaya kamasunggod ni sila. Ang mga Gemini, na tao may 21, tugtugmon ni 20. Ang inabalang imong kinaiya, madasig ka maghatag desisyon, kag madasig ka man magulag, amoy na makahatag sa imo sang maayo na kahigayunan o makahatag sa imo oportunidad sabat sa imo ginapangita kag ginaangkon man nga problema sa karon. Sagdula inang imo kinaiya Gemini nga madinuha-duhaon kag ang imo kinaiya nga permita sa mimo balay nang nagaalang-alang ikaw na kag kinanglan mangin firm ka man buti ganon mangin firm ikaw sa pagdesisyon. Gemini 15, 25, 35 kag 41 ng mga masuwarte mga numero pink is your lucky color. Kag sa katapusan natin ng zodiac sign Cancer, Hunyo 21 to Hulyo 22. Kabas ko sang imo panagupnop. Nga mabatsyagan sa karon. Panagupnop ng imo palangga dito sa malayo, may ginabatsyag na. Pero mga gabing sige mo, di ba? Kung ano man ang mga nabatsyagan mo subong, nga para sa kaayuhan, buhata. Kag hindi mo kung ang panagupnop mo para sa kalainan sa iban, hindi pagpadayunan ka, sir. Masuwerte mo ng mga numero 5, 12, 18, kag 38. Beige is your lucky color. So, nabatayan natin ang kabugusan sa atong kalingawan karon nga hapon. Ang atong horoscope pagi sa atong tag sa zodiac sign lingaw lang niya kay si Lord ang naikabalo sa aton nga kapalaran adlaw-adlaw kung anong matabo sa aton kabuhi. Kalingawan lang na siya, na? Okay, so, antes man si Tita We, magpaalam karon nga hapon. Ang mabili natin nga Bible verse for today, halin sa Galatians chapter 5, verse 6, and it says, "For in Christ Jesus, neither circumcision nor uncircumcision has any value. The only thing that counts is faith, expressing itself through love." Salamat! Tugtog naman ni Watwan, standby sa matahong nga drama, mensahe ng pagduduba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!